Mapuso sa CCTV footage naman niya kuha sa Barangay Ross Village sa Iloilo City proper, makitaan nga hindi magdubo sa napuno katawo ang nagabantay isang jeep kag nagalabay-labay sa guwa sa dakong mall pasado las 4 Sabado sa kahapon. Marapulo ka segundo sa nagligad, nakibot kag nagkinarangkara ng ini matapos sa hulog ang hindi lang isa kundi duwagid ka mga motorsiklo nagikan sa second floor sang parking area sa mga mall. Madasing man nga nakalikaw ang mga tawo. Sunod sa isa sa mga nakasaksi, nagpahayag ang mga gwardya sa mall nga bangod maedad ng driver posible. Nga lain ang iya natapakan imbes nga preno. Nga nangin kabagdanan sang pag-arangka sa salakyan kag pagkahulog sa duha ka mga motorsiklo. Nahibuluan ni may 4 pa ka mga motor ang iya man nabungguan sa parking lot. Wala naman sa may nasamaran sa insidente. Nagapadayon pa ang investigasyon sang Iloilo City Police Station 1.